Sa wala pa kabalo, ang Banwasang Lambunao is 48 kilometers away from the city, sang Iloilo. We have a population of 72,000. And isa ini sa mga banwa siguro sa Iloilo, ang Banwasang Lambunao, na may ara nga kinaiya nga cultural nga presentation. Yan ang natawag naton nga Binanog. So we have 73 barangays, and 8 of these barangays are IP barangays. Sa din arada ang amon nga nagsukod ang kultura pag ginasunod namin niya sa mga tumandok, ini natawag ang Binanog. Ang Binanog isa ka dance na ginaportray niya ang courtship sang peace nga banog. Gina-promote ini sang Banwasang Lambunao na isa ka cultural nga presentation. Kaya nyo makita ang mga ugali kag ang mga tradisyon sang amon din nga mga IP, mga indigenous nga people. And we have been doing this Binanog Festival for the last 15 years. So, hasta nga na-consider na ini nga isa ka cultural nga presentation sa probinsya sang Iloilo. Ipadayuno naton ini, pasadyahon pagid naton, pasanyugon to pagid tuig-tuig nga ginapresentar naton. Gina-develop naton kag paayo pagid naton ang mga performances.